Nasapuan nga wala na sang kabuhi kag nagabitay sa balayan gamit ang alambre ang isa ka lalaki sa Zone 1 Barangay Alalasan, Lapuz, Tacna, alas 6:30 kainas ang aga. Ginkilala ang biktima nga si Joy Nono Hervas, ang 45 anyos, kag residente sa nasambit nga lugar. Nakit-an na lamang ini ni Abing Labio, isa ka driver sang dipampasahero nga jeep. Nibaluan nga nagabantay ni sang 5 ka mga PUJ nga ginapanagiyahan sa iya nga tiyo. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Police Master Sergeant Almi Verde Marigabawa sang Lapaz Police Station, ginpahayag sa nga mayara ini sang 2 ka bata kag dunsay mga siman, samtang patay naman ang iyang asawa. Ni-allege nga nagpakamatay si Joy Hervas, Isaac, 55 years old. Birthday niya is July 20, 1965. Widow ni siya male. Kag siya na galing nagapantay, caretaker sang daw, ng mga salakyan. Sa karon, padayon pa ang ginahibalos ang kapulisan kung ano ang nangin-rason sa pagutas ang biktima sa iyang kabuhi, apang ginadigal nga na-depressed ini bangod sa komplikasyon sa mga balatian. Balita nagikan sa syudad sang Iloilo. Manalin Navarro nagabandera sang matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.